Isa ka manugpangisda sa Colasi Antique missing pagkatapos nga nagpalawod. Mga magagmay nga sakayang pangdagat ginadumilian nga magpalawod. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagpatigayon sang search and rescue operation ng mga katapos ng Philippine Coast Guard, Maritime Police kag MDRRMO sang Colasi Antique agud makita ang 69 anyos nga si Romeo Vicente nga residente sa Barangay Batuanan Sur. Suno sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nagpalawod si Vicente kahapon sang ugto kag natingalang iya pamilya nga wala ini makapauli. Ganit nagreport na sa otoridad ang iya mga himata. Baruto yung sakit niya. Then, nagtulob ang baruto, ya. Ay doon medyo drabasog. Tapos nakita namin ang baruto, pero ang persona ni Romeo Vicente, Tolentino, wala siya makita. Bangod malain ng tiyempo, tugas ang amihan, ginapanugyanan ang mga may magagmay nga sakayan, pandagat, nga hindi anay magpalawod tudtog magbalik sa normal ang tiyempo. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang, One Western Visayas.